Mga kapuso, may pagbag-o sa ginabantayan nga bagyo sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Halin sa tropical depression, naghina ini bilang isa ka low pressure area kag ulihi nga nasiplatan 1,620 kilometers na sidlangan sang southeastern Mindanao. Suno sa pag-asa, posible gihapon nga magsulod ini sa par kag wala man ginakuha ang chance sa sini nga liwat nga magbaskog sa mga masunod nga adlaw. Kung makasulod sa par bilang bagyo, pagatawgon ini sa local name nga Kabayan. Sa sulod naman sang par, padayon ang pagluntad kag magapaulan gihapon ang shear line kag amihan. Base sa datos sang Metro Weather, may chance sa gihapon sang ulan sa Aklan, Capiz, Iloilo, Antique kag Negros provinces. Posible man ang ulan sa iban pangabahin sang pungsod. Gani hindi magkalipat nga magdala sang payong o kung anuman nga proteksyon sa ulan.